Police Colonel ang natigayon nga nagkaladakpan kag 386 ang most wanted persons sa sulod sang 1,396 nga operasyon. Ikatatlo, kampanya batok iligal nga sugal, may ara 350 ka mga persona ang nagkaladakpan sa sulod sang 147 nga mga operasyon. Ikaapat, kampanya batok iligal kuwari, may ara 355 ka mga persona ang natigayon nga nagkaladakpan ag 348 nga mga salakyan ang na-impound sa sulod sang 320 nga mga operasyon. Ikalima, kampanya kontra armas luthang, may yara sang kapin 154 ka mga armas luthang ang na-recover kag 143 ka mga violators ang nagkaladakpan. May yara 545 nga armas nga surrender, 155 nga armas luthang nga expired ang lisensya ang gindeposito. Kag ikaanom, kampanya batok iligal nga pagpangisda, may yara sang 522 nga mga violators ang nagkaladakpan. 199 nga fishing vessels ang na-impound kag masobra 1 milyon nga balor sang isda ang nakumpiskar. Iya man ginlunsar ang Motoronda Squad ukon Iloilo Motor Corps Anti-Crime and Emergency Response. Ini ang may katuyuan nga magpasaka pagid dugang ang police visibility kag para mapadasig ang police response sa tion sang kinahanglanon. Magluwas diri, iya man ginimplementar ang mga nagkalain-lain nga mga programa kag inisyatibo para mapasanyog ang relasyon sang pumuluyo kag kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Pareho sa mga masunod, Project Hakos ukon hatagan atensyon ang kabataan aton ulikdan kag suportahan. Programa nga nagasentro sa paghatag sang bulig sa mga kabataan nga may special needs kag sa ila ginikanan. Ukon buhay ay ingatan, drogay ayawan. Programa nga nakasentro sa pagpataas sang ihibalo sang mga pumuluyo sa malaing nga epekto sang kinadumilian nga droga kag sa pag-amlig sang dunang manggad. Project Anak ukon natipanon nato ng kabataan. Programa nga nagasentro sa pag-edukar sa mga ginikanan tuhoy sa paggiya sa ilang mga kabataan kag subong man pagtudlo sa mga pamadanon manginaktibo sa sports kag makalikaw sa iligal nga droga sa pagduso sang advokasya para kinamatarong sa mga kababaihan.
Para nga mahatagan sang patas nga oportunidad sa sosyudad, iya gid ginsuportahan ang pagpadayon sang Babayi Bangon Project para sa aton mga kababaihan. Kag para mapunggan ang pagsulod sang iligal nga droga, kag mamintenar ang kalinong kakatawhay sang probinsya sang Iloilo. Si Police Colonel Palomo ang nagdihon sang bag-o nga inisyatibo nga ginimplementar sa sini nga tuig 2024. Ini amo ang Upland Cross ukon Community Response Operation for Safety and Security. Sa sininga inisyatibo, ang IPPO sa bulig sa provincial government sang Iloilo magapahamtang sang border control checkpoints at mag-deploy sang narcotics detective dogs ukon K9 sa tanan nga major entry points sa probinsya sang Iloilo. Tungod sa dalayawon nga mga hinimuan sang Iloilo Police Provincial Office sa pagpamuno ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo, kung sa diin nangin malinong kag matawhay sa pangkabugusan nga probinsya sang Iloilo. Kag sunod diri, duga nga bulig kag suporta ang ginpalabot sa mga stakeholders sa IPPO, ilabi na gid si Governor Arthur Tuto Defensor Jr. kag tanang nga provincial officials. Kung sa diin, brand new Hyundai van ang ginhatag para sa IPPO SWAT, 88 ka iconic handheld radio, mobile radio, kag iban pa. Nagdonar man si Dr. Ramil Uy, ang CEO kag tag-iya sang K5 News FM, kag klinika, The Alternativo Medicina and Wellness Center, sang isa ka state-of-the-art media studio, kag libre nga time slot sa iya station. Subong man ang XFM Iloilo ni Dr. Remelito Uy, kag ang Radyo Ugyon sang Banwa sang Santa Barbara, paagi kay Mayor Dennis Superficial, naghatag man sang libre nga time slot sa IPPO. Inidako gin nga bulig para mapasanyog pagid dugang sang IPPO ang paghatag sang serbisyo para sa aton mga pinalangga nga mga pumuluyo. Si Police Colonel Ronaldo P. Palomo ang nagapasalamat gid sa tanan nga padayon nga nagasalig kag nagasuporta sa mga Ilonggo Cops para sa malinong, matawhay, mainuswagon kag hilway sa droga nga probinsya sang Iloilo. Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Kagyari ang inyo mga Ilonggo Cops. Good morning, good morning, good morning. Welcome sa aton nga programa sa subong adlaw, no? Adlaw nga Martes, Marso 12, 2024, no? Ang aton nga programa, ang Ilonggo Cops on Air. Yes, ika 36th episode. Wow. Mabalma ko na ika 30 something. Wow. episode. So sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo P. Palomo kag sang aton nga Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, kami ang inyo mga Ilonggo Cops. Ako si Patrolwoman Maria Rana Panes Diwatin. And of course, with our technical yes, side, no? First class, world class. World class municipality. Bantayan sa mga Marites. Sa mga Ilonggo. Sa tanan, particularly, no? Tanan yung mga Ilongga. Yes, no? Ilongga. Oo. Tsura, may buga. Oy, may push up.
Yes, kung si Mamina pa, way kagidus mo ko no. pero lang galigid. Yes, no other than Patrolman Kenneth V. Yeah. And of Oh, course, sino ba yan eh? ang aton nga Mr. Maasin, ay di siya galing, Oh. Mr. Iloilo 2030. Wala sing liwan, kundi si Deputy, ay di kagali si Deputy, ano? Oh. Sa Police Corporal Erwin Magarso. Yes. And soon to be, hopefully. Yes. No? Oh, so, Soon to be maging Mrs. Magarso. Grabe naman. chika lang. And nakaupod ko sa buong Soon to be, Yes. soon to be Police Staff Sergeant. Yes! Lapit na lang mga Oo, boss. Lapit na lang. Yes, kaya ako naman ang inyong kabalikat, Police Corporal Vicente Yes. Blessed Jr. Kagaton pagkadulong sa inyo, mga balita, informasyon, proyekto, kag inisyatibo sang inyo sininga mga Ilonggo Ilonggo Caps. Caps. Good morning, gid sa tanan. Yes. Tagpalamatay naton sa Subo nga adlaw. Sa mga wala ka pa mati, bala ka mo da. Inyo na. O, bala ka da, hindi ko yung mamirit. Oo. Pero sa mga nagalantaw, sir, ginagreet ginaton nga happy Merry Christmas. Yes, kaya sa aton nga mga komentars kaya sa Oo. Subo nga agad, ay papiawan naton Oo. para hindi sila magsulunggod ni. Feeling ko No? kasunggod na ganing iban Oo, kay Mambay nga. hindi pwede. Gani kay wala sila nag-greet liog ko gani, sir. Yes, Mamina, no, kay Yuan Christoph Rojas Villanes. Good morning po, watching Yes. from Ahoy MPS. Thank you so much, good Sir Vil. And of Mm-mm. course, kay Lemuel Mosqueda, watching from Carles MPS. Yes. So, God bless, God. Kay Brian Calibio Aleog, good morning, watching from San Rafael MPS. Thank you so much, good. And of Then, ang course, akon, sini nga loyal followers, good. No, ang akon nga magulang, kay Juliet Blusa Manang. Thank you so much, Gino. Good morning. yes. Thank you so much, Gino. Keep safe. God bless always. God bless you too, Gid Manang. No? God bless Gid sa aton. Yes. Pagsakon Iloy dira sa Lapas, no, sa Blusa family, dira sa may barangay Tabuk Suba, Lapas, Iloilo City, Blusa family and Jimena family. No, dira sa Yes. MH del Pilar Haro, pagsakon nga wife dira sa may barangay Igang Putotan, Iloilo. Sa akon dira nga kumare kay Yes. Mari NN kay kumpare ko dira kay always sila nagatutok Ay, yan. thank you, kumpare Gid. Tata kay Good morning. Mari kay Parilin doon kay Yes. Mari kana dira no sa barangay Mm-mm. Igang kay Mads ko dira Margie Sopranes. So good morning dira sa inyo tanan. Of course, good morning Yes. ma'am kan kay Sana All no Yes. from Dueñas MPS. Thank you so much, Gid. Kay brother Benedicto Papilera no sa Liberty Bible Baptist Church Mm-mm. no kanhing Hibulo Haniway Iloilo. Yes. Samon pastor din na kay Pastor Joel Salamangka kay Yes. Ma'am Weng kag sa tanan nga members no sa Liberty Bible Baptist Church. God bless gid sa atong tanan. So continue lang no continue lang sa himo sa pagpangdaog sa mga kalag no. Good morning gid sa tanan dira. Yes. Kaya of course aton diri nga kay Ma'am Panis no. Kay And Ma'am of course, Delphine. ginagreet Okay. naton, sir, ang si Sana All, watching Wow. from Duanyas MPS, si Jeffrey Marga Libuna, nagalantaw mo sa San Rafael, si Apo ni junior classmate ko, thank you so much for Wow. watching, si Dinelli Gabayoyo Gabayeron sa Concepcion, nagalantaw man, Good si morning. Lorna Siloso, nagalantaw gid, si Angie Brabanzo, hambaya sir ma'am, shout out ko na sa alimo dyan, PNP with a heart. And of course, Wow. Putotan Municipal Police Station, nagalantawan. And of course, sa akong bestie, si Richard Wow. Lara, nga nagalantaw, nga nagatutok, nga hindi ako gali friend. And of course, sa akong bana, dira sa Pahanukoy Fire Station, good morning sa imo, da pamati ka lang, ay wala ka man galantaw. And of course, sa akon nga bata, dira si Zivion, si nanay ko, Ason, and of course, Diwatin family dira sa Bacolod, and si Pastor Arn, si Pastora Carmela, kag si Pastor Saniboy Gonsha, and Pastor Sisasa. Thank you so much for watching. And of course, sir, si Nabingap Yes. Totong, sang Concepcion, Wow, good Uton morning. Municipal Police Station, nagalantaw man, sir. Kag sino pagid, sir, ang sa imo dira, kay Donadula. Yes, si Twilight Night, oo. si Twilight Night of course no. Sino Si pagid? Kantor yan niya nagatutok man sa Subungaga kay Fruit Juicers no si Fruit Palalagaw. Good morning kid. Yes. Kay Christy Manares no kay classmate dira. Thank you so much gid sa Uton Municipal Police Station. Thank you so much man. Of course kay sir mo to kay Twilight Night no. Good morning gid. And of course, si Uton Municipal Police Station, nagalantaw gid, sir. nagatantaw Si gid. Dabing Nangap Tutong sang Concepcion, si Ria Rigag Regan Aris. Ares sa maayong adlaw tuto Mar sang Duanyas, si Masol Malte sang Duanyas nagalantaw man, si Yes. Randy Fernandez nagalantaw man, of course Erwin de la Cruz, shout out sa Field Bikers Mosray, sir. Wow. And of course, si Randy Asperga nagalantaw Good morning.
morning. Thank you so much sa tanan nga nagalantaw. And of course, we would like to greet also sa aton nga Pikado family dira sa Pikad naton sa IPPO. Pasensya lang kung di na mo kamo maisa-isa, pero headed by Police Lieutenant Colonel Jojo Yutabalok and of course ang aton CC nga si Sir Ricky Bachoco. Thank you so much, sir, for watching. And of course, pasalamat kita kay Sir Baba kay naghatag sa aton sa strawberry nga keychain. Yes. Umaga, ano na ganito remembrance from Yes. Baguio City. Yes, and of course, hindi man magpaulihi si Ma'am Karen Rezano. Happy birthday kay Yes, ma'am. Shimara Shinmuel. Thank you so much. Happy birthday kay Shimara. Dahil dyan, may pa-music kami sa iyo. Yes. Ano to? Yeah. Matian mo na. Wow. Happy birthday once again. Sa Happy ginapag-greet ni birthday. Ma'am Karen, si Shamara Shinmuel. Happy birthday sa imo. And of course, Yes, God bless you more. and of course, more birthdays to come. yes, di wala ganda na. And of course, si classmate ko Castillo, dira sa kay PD's office kag Arimas. Thank you so much for watching. And of course, kay Sir Ryan Somo Orlin. Sir, mayong aga. Good morning, Thank you so sa aton nga former deputy sa Picado and now sa ano na siya subong New Lucena. And of course, si Colyantes. Si Colyantes, so totoo Colyantes. Good morning. Sa imo, Dakopod si Tina Marie and of course si Atina and si Karen Belado Balsomo de los Reyes. Mayad-ayad nga adlaw si Las Choconek. God bless ko no dira sa Yes. Galantaw sa Liganes. And of Yes, course bro, ang aton good morning. avid fan sir si Ma'am Helia. Wow, si I-greet Ma'am ka ni Rons, sir. good morning. Kada Ma'am Yes. Rons. So, kamusta ba lang imo adlaw, Ma'am Rons? Yes. Nag-drive Feedback si Ma'am. lang diri Ma'am. Oo, doon ka namin ginasang yom ni Ma'am. Yes. Very Pero may mala siya energetic. namin magyum. Yes, ang aton nga volume dira Ma'am. Oo. Okay lang. Do okay man sa Hello, sir. hello. Yes. Hambal bi sir kay Okay. Hambal. Yes. Okay. Badion bala kita klaro gid bala or hindi. Yes, kay Um, classmate ra Ruel Dugumio no sa Pasig City. Good morning kada mate sa paglantaw kay Randy Fernandez kay of course ang aton sining Public Information Officer Police Yes. Major Rolando Aranyo nagatutokin sa aton sa Oo. Subumaga no. Kay muna no kay Erwin De La Cruz no pa shoutout siya sa Philbikers, Yes. Pusray. And of course si Ma'am Lorna Celoso. Sir nagabal sa Yes, good morning. shout out ma'am. Komanda ay PPO and best ang akong bana. Si Sir Celoso nagyuro ibana. Yes, Yes. good Mayong aga morning. ma'am and si Filimon Boyko. Wow. Sang Barotac Viejo, si Herman Soloveres nagalantaw gid. Yes, Si good morning, Joff Balakyo. Oh. Sang RAC CCGI Force multiplier watching from Oton. And of course sa tanan-tanan nga nagalantaw subong. Thank you so much sa paglantaw. Hindi ka mo malipat nga mag-share, follow sa aton page sa Subungaga, Iloilo Police Provincial Office. Ang nakatay up kita sir. Sa diin kita nakatay up. Yes, Yes. nakatayap kita sa Subunga Aga no sa Radyo Ugyon Santa Barbara 106.7 FM. Oo. Nagapasalamat kita no sa sining kaiguinan nga baka waragwag kita no sa mga balita informasyon, Oo. proyekto kag inisyatibo sa inyo sining mga Ilonggo Caps no sa Chief Executive Officer sang Radyo Ugyon no kay Honorable Mayor Dennis Superficial. Yes. Thank you so much kid. Thank you No, of so course, much. ato dirang station manager kay Sir Boboy Kaugyon, no? Kaugyon Boboy Socalito, kay Mama Zoila Cordero. Yes. No, thank you so much gid sa inyo tanan kag sa ila dirang first class technician Oo. man. No, the best man no kay Sir Genesis De Mihilio. So God bless gid ka sa tanan nga nagabulante sa ila dirang nga mga ulatanon, mga Yes. produkto nila sa banwa sang or sa tinda no sang Santa Barbara kay subong adlaw Martes no tinda. So, Oo. tinda nga adlaw so Itinda. Oh, the Oo. Tinda Day. o market day o tinda day. So sa tanan Oh, dira no nga yes. mga magabakal sa mga preskang ulutanon, preskang isda, karne, baboy, manok. So tanan-tanan kadto lang mo dira sa tinda sa Yes, Santa Barbara. Yes, kada mo damo dala subong sa mga produkto kay tungod adlaw nga tinda. So good morning Yes. gid kay classmate dira Arcolas no nga naga-monitor gid sa subong aga, God bless gid mate. And of Subong man course. kay bossing si Pauls no kay classmate Pulding dira. Thank you so much gid. Yes. Kay Jova Balagyo, shout out sa Ragsi Force Multiplier watching Yes. from Oton, Santa Monica. Thank you so much kid Joff Balagyo. And of course. Kay classmate Jan Brenet Kausing, thank you so much man. And of course, si Sir Fruit Juicer, nagpa-shoutout sa kay Sir Orleans from Picad Family. And of course, si Robert Penalosa, nagalantawan. Si Erwin de la Cruz, nagpa-shoutout man. Si Ace, si classmate Tesoro, dira sa admin office naton. Gina-shoutout man naton si Mama Kunlo, ang aton Chief Parmo dira, si Police Lieutenant Colonel Elsa Piconlo. And of course, sa aton Morning, deputy dira si Sir Tayong Tong. And of course, sa ila Sisi, nga si Sir Talamelio, day Ma'am Ping, day Ma'am Barbs,
sa day Ma'am Estrel kag sa tanan-tanan pa. Hindi ko Wow. naman isa-isa pero do dira-dira kita makadto. And now arin na. Ano ba lang ginahulat-ulat naton sa subong aga? Ano ba lang mga eksklusibo nga mga balita nga amon ipagadulong sa inyo nga init-init pa, sir? Wow, init-init pa daw pasuon niya pa Yeah. katong. Matsa ko gani ginapaso na kung mainit ang panahon, mainit man ang aton balita nga Yes. ipagadulong sa inyo. Kaga syempre may internet gid subong kahit na experience na naton ang Yes. ginatawag nga El Nino. Ay. So medyo malawig-lawig ni mga kauturan sa mga bubondra no nga nagahubas-hubas no. Yes. Wala ta mahimo kumbaga amo gina no ang kabuhi. So kisa aga kahubsan kisa may ara man. So mo man na sa bulsa ta kisa may budget kisa wala. Kis hindi Oo. hindi kis ang wala kis may budget kis perme wala gid. Oh, do kalabanan. Yes, kalabanan. Grabe sobra ka man pero wala gente. Wala ka gid. Yes. Pero muna no dapat pasalamat kita sa mahal nga makako kabisan Yes, pa amo man no, pagid na. sa mga trials and challenges no mga obstacles nga magya naton. Wala tagabuya sa iya. Ma-overcome naton through no sa iya sining power no nga ginatag sa ton. So if you believe no sa divine providence nga natawag, Yes. you believe in God. So Yes. God is love. So dapat Oo. we observe no every day no dapat Mm. faithful kita kag pasalamatan ang tanan nga blessings Yes. ang gina-enjoy naton. So every challenges nga ma-encounter Encounter. naton is Oo. dira kita gani naga-strong and strong no. Yes. Kag hindi solusyon no kalabanan sa aton sining mga kuturan, most especially sa mga uling tubo naton. So hindi na yabas yan ang pag-utas sa imo sining kaugalingon nga kabuhi kung ikaw problemado, kung ikaw stress dira. So hindi na solusyon. Wala ka right nga kuha ng imo sining kabuhi, only God lang ang makakuha sa iya sining Galing, yes. regalo sa Yes. imo. Kung maga sir na experiensyahan tama na ginatawag nga depression nga ginatawag mo. Yes. So may ara na best kapit pagit sa mga bagong tapos bata. Hindi ko kabalo kung nga nag-amo ko sini pero na notice na experience ko na kung ara ka gali sir sa sitwasyon nga do depressed ka, wala ka kabalo bala sir nga do may nagahutik sa imo no. Do may Yes. nagapush sa imo nga oy amo na obrahan mo na tapos dasig ka mainit dasig ka tanan-tanan. Irritable Amo na nga ka kung may na. depressed sa inyo bala, advice ko lang kasi syempre do experience yan ko man. Kung may depressed sa inyo sa rahon nyo, hindi nyo pagpainiton bala nga kumbaga Oo. pasundin nyo lang anay. Kagundo kini Oo. tulo mo kita ka na panjigbag. Amo nang budlay kay kung hindi ka lang, kapaupo. Nakagsawa mo mo Ga- panjigbag na. Hindi lang ha. Oo. Kita na bisal pader subaga may problema, imo na Yes. di mabuka amot mo. So Yes, going back kag sa itong topic. Yes, kag sa subong aga sa mga nagabaga kag mga talalupang doon nga balita. No, halin diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center, of course. No, nakatayap kita no sa 106.7 FM, Santa Barbara no, Radyo Ugyon. No, sa Yes. subong aga no, most wanted person no, top 4 municipal level sa Banwasang Banate na tigay nga madakpan kahapon nga adlaw. Kaga at the same time, Mm-mm. no, sa Banwa naman sa Kabatuan, isa ka vehicular accident Accident, ang oo. nagluntad kahapon man. Kag sa mga detalye labuton naton ang aton sining mga chief of police no para mahibaluan sa aton sining mga kauturan, most especially no sa ila sining mga panugyan no dira sa Yes. mga pumuluyo sa nga ila sining area of responsibility. Yes, and of course aton man karon i-discuss kung ano ba lang ang mga project sa Iloilo Police Provincial Office nga ongoing activities pa naton sa Yes. subong at tinion. Ano ba lang barantayan nyo sa sulod sang March? Ano ba lang barantayan sa sulod sang April nga bulan? So damo-damo kat activity subong. And of course ginakasagi naton subong ang Kaizen. Yes. Wow. Kaizen. Oh, sige ba. Kaizen, yes, good change ginina siya. So inyo na karon mabatian kag mabalaan kung ano ba lang Kaizen nga ginapakigbato gid sa Kaizen aton, is ano ganing nga word? Japanese. Japanese Yes. word, no? Japanese, which means kuno good change. Good change. Yeah. So Oo. aton mahibaloon kung ano ba lang ginatawag nga good change. Kumbaga self-explanatory naman magsiling nga good kag Yes. change. Pero may madalong pa na sa Kung baga, Mm. we will dapat mag-change kita or Yes. mabago kita for the good. yes, for the betterment. For the betterment Oo. sa aton sining organization, Future sa aton organization. sining, self. No, Yes. self-improvement kumbaga kung hindi naton magulpi, gradual but consistent. No, Yes. sige. Mm-mm. No, ang pagbago sini sa aton nga kaugalingon para ti ang kumbaga maging productive lang kita Yes, kabalikat sakto na, So sir. di lang nga kontento kita sa aton sining mga talent. So Mm-mm. everyday no, there's still Nag-change. amo na gani no. Kung si Sir Tabalok pa gani, ang baya dapat hindi kita makontento kung ano lang ang adlaw-adlaw tanga na obra. Kung baga mo na Yes. nakakahon na do ka easy, dapat manumdum kita kuno Yes. sang aton nga iduga nga Yes. ma-improve pagid ang aton nga mga Wow. activities. So, abo kita kay na nagtatak sa utok. Wow. Yes, so kaya muna directives ginana sa aton sining regional director no. Yes. Police Brigadier General Jack Limpayo Swanky. For the information of everyone, Yes, regional director Yes. na nagidsa, Yo, hindi na sa di- acting Yes, ha. hindi na acting. So for the information of everyone, si Sir naton si
RD hindi na acting regional director na gid sa. Yes, kag dapat no i-aim naton sa word nga Kaizen pagidra no dira in line sa sinang Kaizen nga word nga ginatawag kag Yes. direktiba sa aton sinang regional director. Mm-mm. So dapat i-aim ginaton ang 100% no nga trust Yes. sa community no through sa aton sini nga Mm-mm. overall performance Yes. naton. So dapat kwaon naton amo na gani no kita diri Mm-mm. sa Provincial Community Affairs Development Unit diri sa Public Information Office. So muna no we inform the public, the general public sa mga informasyon kag syempre no ipabalo nato no Ano ang mga nagalatabo? proyekto, inisitibo no sa inyo sining mga Ilonggo Cups no Yes. for the betterment sa aton sining tagsa ka mga area of responsibility and of course no sa bugos nga probinsya sa Iloilo to mo na pagid ang dadala diri no nga dapat masikid kita sang self improvement Yes. no kag there is still room no for improvement kag dapat kada adlaw mag-level up kita magdugang kita sa mga bag-o naman nga challenge magdugang kita sa mga bag-o naman nga kung sa diin madugangan no ang aton dira nga mga abilidad, mga talent Oo. and skills Yes. no para magamit naton sa aton sini nga pagpanerbisyo sa paghatag sa dekalidad no quality Yes. no nga pagserbisyo sa aton sini nga community. So makita niyo dira sa aton screen, din ko matudlo man diri nga side. yes. Makita niyo dira kung anong spelling sang ginatawag nga Kaizen. Ano na siya nga Japanese term. So nakabutang nila Yes. na a Japanese term meaning change for the better or continuous improvement. Oh, improvement. Gabi O ka namin, no? which serve as the Ano basis for a Japanese business philosophy. So ato na i-adapt nato na. Kumbaga wala man malain mag-adapt and it is for our organization's own good and dapat naton padumdumon na Kaizen gid ja permi. Kaizen is Kaizen. Do ko namin isang ngalan no. Yeah. Oy ngalan sa bata Kaizen. Yes, Ang oo. hindi niya nabungga no. No, Kaizen do ko namin guro mo na Yes. kung sino yung good change. Yes. So, So adlaw dapat kita mag-level change up, for the better mag-innovate kita no for the Yes. better, no for the betterness ng aton of our society, yes. organization, and everybody. Kaya mo sir, kung hindi mo ma-build ang trust sa imo community, malayo ilabuot, lain na iyang singatuan. Pero hindi man kita mangin successful sa Yes. aton mga aktibidades o kung sa aton mga ginapalunsad nga mga campaign dira kung hindi man sa bulig sa aton pumuloy, di ba? Yes. Yes. Correct. 100% correct kag ka balikat ina. So sa subo nga gano papiyawan na naton Yes, before kita alina. maglabot sa phone patch naton. No kayo na naton sini ang Chief of Police ng Banati Municipal Police Oo. Station to sa most wanted naton. So basahon na naton sini ang aton sini mga commenters nyo kay classmate Jan Frenet Kausing. Good morning ma'am sir. Thank you so much kay Ace Tambay. Watching from my mobile phone. No? Good morning mga idolo. So thank you so much gid Ace Tambay. God bless gid. Kay Sir Yes. Jerome Marapo. Thank you so much Yes, si gid. Sir Jerome is ang aton nga participant yes. sadto sa aton Lovers Finance. Yes, kay Jerome LM Plasta. Good morning watching from Dueñas MPS. Thank you so much gid Sir Jerome kay Ace Tambay. Katahom gid kay kabalikat diwatin. Ay, Wow. Sino na So nagsiling? may fans ka. You have a lot Ay, of di fans. classmate ko na, may kinaglano na. Hindi na mag-comment na sa maisog. Hindi pwede dayaw lang. Hindi, kilala ko na sa... Classmate ko na sa sir. Pero thank you so much. Kay na-appreciate mo. Wow. Kasi- Grabe na. Ito pila ka layer kanina foundation mo. Ay, gabi foundation na yun. Wala ko yung foundation. Wala no. Natural. Yeah, natural ang face, pero ang lips hindi. Natural resources. Yes, natural resources. Mga batog yung buka ko. Mga abudag yung panglamhit ko. Mga wala siya. Pero thank you, Kasmi. Okay, thank you so much. Get kay Sir Jerome Marapo. Okay na. And of Kay course, Tambay, okay na good morning luwat si Sir. Yes, At kay, si Sir, yes. si Ma'am Inday Garutay, galantaw, Wow. good birthday. And happy birthday. And of course, si classmate ko, Tormon, Charmin, ay, hindi ko kilala sa classmate. Si Tormon, ang Sige. mga classmate, happy birthday, classmate. Kabalikat ina. So, Yes. Samtang nagahulat, gahulat kita, no? Papunpatch kita. So, ikaw, Yes. continue. Continue lang ko. Ng mga Commenters. sa subungan. Gina-comment ko man. Gina-greet ko man kayo si Mary Ann Liba nga nagalantaw sa Kabatuan, si Turo Wells ang San Rafaels, and of course si Konkon Gabis sang Dingle, and of course si Sir Francis nagalantaw gid. Yes. Thank you Sir Francis. Hello, ilang Franz, backups ko no. So, support, no, ang KSP ni Sir Yes. program, no? Lantaw ka mo. Isang nagligad nga nadlaw po sila ni Ma'am Ping. no? Yes. So lantaw gid ka mo ha. Yes, ato ni na nga mga mentor, no, sa Yes. kapig balita naton. So The mga founder and one of mentor. the best, no, nga Yes. mga kauturan naton, nga mga Ilonggo Yes. Cups. So lantaw kay kamo. And of course si Lower Yes. Tohom. Nagalantaw gwapuhon kagwapahon. Ay kanami si imo sir. Yes, Ma'am Ina, yaran na sa linya. Yes, ari na sa linya ang aton Chief of Police. Yes, si Populis naton sa Banate Municipal Police Station.
no, kabalikat Police Lieutenant General Enrique Robles. Sir, good morning. Welcome sa atong programa ang Ilonggo Caps on Air. Kaupod mo sa subong aga, sir, no, si kabalikat Ina and kabalikat Vincent, sir. Hello, sir. Good morning. Sir? Ay, nagabisyo ang Siguro. aton nga, no? Nagabisyo ang aton nga connection, but sige lang. Yes, labuton lang natin liwat sa linya. But sige lang, samtang nagahulat kita sa aton linya, kaya balaan mo kung ang aton nga problema is the signal. Amo na siya, hindi sa tanan nga area Garing sa. nami. So, ari pa matian naton, samtang nagahulat kita. Hello, Ari- sir. Good morning. No, welcome gid sa atong programa ang Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa subong aga, sir, no, si kabalikat Ina and kabalikat Vince, sir. Good morning, Sir? sir. Hello. Ara na. Hello, sir. Ara na. Oo, gabisyo ang aton nga connection, but so far, so good naman siya. So, sa tanan nga nagalantaw, thank you so Hello, much sir. for watching. Ang volume da ina. Yes, Okay. okay siya. Hello, sir. May ginastorya guro sir. Hindi ka galaw, ay guro yung signal ni Oo. sir. Oo. So, may technical issue kita. Amo na nang dako ang ano. Yes. Bation siguro. So, samtang istoryahon mo sa gura ni sir. Hello. So, samtang nagahulat kita kayang aton signal is not that good. We would like to greet also si Ken Kuas sang second IPMFC, si Glenn Centino sang Barotac Viejo, and of course si Inday Garutay. Thank you so much man sa paglantaw. Please like, share, follow sa aton page sa Subong Aga at para damo pa makabalo sa aton nga impormasyon nga ipagadulong sa inyo. Si Dina nagalantaw man, thank you so much for the heart nga ginahatag mo. Kag sa tanan-tanan nga nagalantaw, thank you so much. And of course, we would like to greet also si John Doe, ang akong classmate nga si Dimarana. Thank you so much for watching. So, samtang nagahulat kita, thank you so much. Git sa tanan nga naga-participar sa nagligan naton nga Project Anak. Kaginhiwa tira sa uton. Thank you so much sa inyo bantayan. Pagit, kung ano pagit ang activities sang aton nga PICAD and of course IPPO sa idalom sa pagpamuno man of course ang aton pinalangga nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo P. Paloma. Thank you so much, sir. And of course, bantayan nyo man nga na sa linya ang aton pinalangga Okay. nga ano na? Yes, sir. Good morning. Yes, good morning no sa ating mga tagapakinig at sa IPPO staff. Okay. So sir, thank you so much gid no sa time po no na ibinigay sa atin ngayong umaga. So sir, regarding po ito sa accomplishment na naman no ng Banati Municipal Police Station regarding po sa ating top most wanted person diyan po. So sir, paano po natin to kinasa itong operasyon natin? Paano po natin nahuli itong most wanted natin? Sino ba tong alias nito at nasaan ba siya ngayon, sir? For now, no, we have conducted Oplan Manhunt charge against two wanted personality, Yes, sir. kay alias Toto at si alias Noel. Mm. So, we have arrested them by virtue of warrant of arrest for the crime of prostrated murder. So, currently po na po sila, naka-detain po sila dito sa ating custodial facility Yes, sir. for the proper disposition and returning of warrant sa judge. Okay. So, Sir Robles, no, yung dalawa nating suspect, sir, pareho sila ng kaso, sir? Frustrated murder, dalawa sila? Yes, oo. Parehong frustrated murder pero ibang case. Okay. So, hindi sila related, dalawa sila, sir? Hindi po, hindi po. Okay. So, yung aside, sir, sa mga case na kanilang hinaharap ngayon, so, sir, based sa ating investigation at monitoring, yung mga suspect natin ba, sir, ay may mga previous case, sir, maliban dito? So, we have checked the warrant po or any blatter incidents relating to them. Wala naman po silang history ng past cases. So, ito lang pong frustrated murder lang ang kaso nila. Okay. So, sir, yung mga suspect po natin, ano ba sila, sir? Native po ng bayan ng Banati, sir? Opo. Okay. So, sa ngayon po, sir, no, kasi inihanda naman po natin yung kaso. So, sir, yung mga suspect natin, sir,
Kamusta sila, sir? Cooperative naman sila, sir? Opo, cooperative naman po sila at since naman po nakalagay naman sa warrant nila is available naman po, they will be seeking for bail na. Okay. So, mga ano, sir, magkano po yung bail nila, sir? Nasa 120,000 po. Wow, malaki-laki to. Okay, so sir, no, Kabalikat Police Lieutenant General Enrique Robles, sir, mensahe mo na lang po sa ating po taga-subaybay. Dito po sa, of course, nakataya po tayo sa Radyo Ugyon Santa Barbara 106.7 at dito po sa programa natin Ilonggo Caps on Air. Mensahe mo po sa ating mga tagapakinig at most especially sa lahat po ng kababayan natin dyan sa bayan po ng Banati, sir. Sa ating mga tagapakinig, no, especially po sa ating mga kababayan dito sa Banwasang Banate, Yes, sir. kung bala niyo po ng mga inyong kapitbahay ay mga meron pong pending warrant of arrest, ipagbigay alam niyo lang po dito sa Banate MPS. Okay. So with that, sir, no, Kabalikat Police Lieutenant General Enrique Robles, thank you so much po sa time. No? At God bless po and congratulations, sir. Thank you rin po, Kabalikat. Yes, sir. There you have it. Yes, Kabalikat Ina. Kita naton, nabatian. Yes, Nabalaan. klaro. Oo. Tama ka clear kung ano ato. Pero congratulations kay Sir Robles. Sa tanan-tanan. Mami, nakamamahaw ka wala. Wala, Sir Bro. Yes. Oo, pero still, no, ang aton sining kampanya, mga kabiyanan, Yes, but kontra oo. wanted person. Oo. No, ang natigayon no nga ma-accomplish no kay accomplishment gid ni sang Banati Municipal Police Station. Congratulations. Amo ni balang itsura sang wala ka pamahaw? Oo. Wow, karami, no? Of course, sa panguna sa aton Yes! Chief of Police nga bago lang nato na istorya, no? Police Lieutenant General Enrique Robles. Sir, thank you so much Yes. sa So once again, thank you so much. Yes, Kabalikat Ina. Yes. Samtang labuto naman naton sa linya ang Chief of Police naman sa Cabatuan Municipal Police Station. So, continue ang aton dira nga mga commenters. Yes. So samtang nagahulat kita sang isa naton ka news nga amo ni pagka-deliver sa imo, kina-greet naton gali si John Doe nga nagapa-shout out gid, amalya shout out from Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. Pa-shout out ko tani ma'am sa pinaka-cute ko nga classmate. Ay, grabe siya. Wow. Si Patrolman Diaz. Thank you so Wow. much sa pagpa-shout out mo na kay Kririn. Ako, Kririn. Clear. Kasi na mo na. Oo. Ako tawagin sa ako si Majid Boom. So siya si Kririn. So thank you so much for watching. And of course si RJ. Nagalantaw man sa second Yes. IPMFC. And si Elma Miranda Zaulda. Okay, Sauda. Mama Ina. So, ara na sa linya ang Chief of Police ng Cabatuan Municipal Police Station, Kabalikat Police Captain Dionisio Estacio. Sir, good morning. Welcome gid sa aton programa ang Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa subong aga, sir, no? Si Kabalikat Ina and Kabalikat Vince, sir. Yes, good morning po sa inyo, no? Kabalikat and Kabalikat na Rina. Good morning po sa inyong taga-subaybay, taga-panood. Yes, sir. Thank you so much po no sa time na binigay niyo sa atin ngayong umaga. Sir, ito po ay regarding po sa vehicular incident po no na nangyari po diyan sa bayan ng Cabatuan kahapon po. Sir, no, for the information po ng ating tagapakinig at most especially sa mga kababayan natin diyan sa Cabatuan, Iloilo. Sir, paano po to nangyari yung vehicular incident po? Ano po yung mga sasakyang involved dito? Kamusta po yung ating victim? At saan po ngayon yung ating driver po ng nasabing truck, sir? Yes po, maraming salamat sa inyo, no? Gahapon na po, mga alas 6:20 ng hapon, ano, ng gabi. Yes, sir. Receive tayo ng information na meron mga vehicular accident sa isang barangay dito sa ating area of responsibility. Oh. So, rumisponde po yung ating kapulisan. Yes, sir. At yun nga, mayroong involved na isang cancer truck Oh. at motorsiklo. At sa initial investigation po ng ating investigador, Yes, sir. nag-overtake itong motorsiklo, no? Yes, sir. At yung kanyang yung cancer truck is paliko dapat pakaliwa. Oo. But yun nga,
sa bilis ng takbo ng motor is nabangga niya itong hulihang bahagi ng canter. So, ang resulta, itong driver ng motorsiklo ay na-dislocate ng kanyang kaliwang siko. Aray. Which is, naitakbo naman siya Yes, sir. sa Ramon Tabiana Hospital but nirefer po siya sa CC. Oh. So, sir, no, itong victim natin, ni-refer talaga sa city. So, meaning to say po, medyo malala yung damage ng kanyang paa, sir. Actually, yung according sa kapatid ng driver ng motorsiklo, Yes, yung kanyang malabas na kasalanan nitong motorsiklo, driver ng motorsiklo. Kay siya yung bumangga dito sa likuran ng canter truck. Okay. So, sir, yung biktima natin, yung driver po ng motorsiklo, based po sa ating investigasyon, ano po to, sir? Under ng influence ng liquor po ba to, sir? Lasing ba to, sir? O hindi naman? Sa initial nating hindi naman nakainom itong driver ng motorsiklo. Okay. Sa katunayan, galing po siya sa trabaho, pauwi siya. Okay. Medyo mabilis lang po siguro yung kanyang patakbo at hindi na niya nakontrol kaya sa bumangga dito sa sasakyan. Okay. So, sir, yung kamusta naman niya, sir? Nasaan ngayon yung driver ng canter truck na to, sir? Actually, nirelease natin kaya nagkaroon sila ng kasunduan at nag-execute rin po ng affidavit o non-interest. So, Okay. nag-uusap na rin po sila. Then, yun nga po, hindi na natin dinitain yung driver po ng truck. At nagkaayos naman po sila. Okay. So, sir, no, ito ay balitang talagang hindi po natin maiwasan yung aksidente po sa ating mga ano po 'yun? Mga balita na hindi natin Yes, sa mga highway po natin. hindi malikawan. Hindi natin Yan. maiwasan. Yes, Hindi maiwasan, yes. malikawan 'yun. Likawan is Oo. hilikay noon. Okay. Oo. So, sir, ngayong umaga, thank you so much po talaga sa time na binigay niyo po sa atin. So, sir, yung masasabi mo na sa ating mga kababayan yan, sir, Yes. sa bayan po ng Kabatuan, Mga reminders, tips. mga Oo. reminders o tips po natin, sir, regarding po sa mga insidente na ganito to, mga vehicular incident, kung paano po nila ito maiwasan. Yes. Sir, no, kabalikat Police Captain Junicio Estacio, sir. Yes. So, again, maraming salamat po sa mga taon, sa mga motorista po, hindi lang po taga rito sa bayan ng Kabatuan at lahat to ng mga motorista po, lagi po tayong mag-iingat. Alalahanin po natin na mayroon po tayong mga pamilya na uuwian. Kaya lagi pong magdala ng ingat tuwing magsasakay po ng motorsiklo man yan o four wheels na sasakyan. At Yes. nagpapasalamat din po ako sa agarang pag bibigay sa atin ng impormasyon pag tuwing may mga ganitong klaseng incident. Salamat po sa mga kababayan natin dito sa Kabatuan Yes, sir. na mabilis magbigay ng information pag may mga insidente. Okay po. So, sir, no, with that, kabalikat Police Captain Junicio Estacio, sir, thank you so much po sa time and God bless po, sir. Yes po, maraming salamat din po. God bless po sa inyo. Yes, sir. Keep safe. Yes, So, there you have ato it. nabatian ang vehicular incident ka natabo dira sa Kabatuan. Baka Masubo balikat man, din, sir. kakahangman tas Tagalog. No? Yes. Malikawan, may wasan. May likawan ang ako nang gaya pakibato ya mabaintindihan nila nga makalikaw, likawan. Yes. Ay dumangat si ako. But kidding aside, mabalaan taman nga kung ano kabudlay bala kung sa dalan tao. Kag sa aton wala mga pumuluyo, kung ang iba nagahalong, ang iba niya pakaras-karas lang. Amo nang mabudlay, so sa reminders sa aton mga drivers and passengers, kung magpara gali ang mga passengers naton, itinguhaon taman ba sa insakto nga lugar nga hindi man maalang-alang kung isa ang aton mga driver. Kaya nga aton mga driver kung isa aya gakwa man lang ni pasahero mo. Galing kung isa wala man ga signal light, wala man ga ano malain man.
So kung magkuha ka mo sa pasayro, dito lang ka mo sa mga designated areas kung din dapat nga doon hindi ka mo bala maka-aksidente sa iban. Kaya mabudlay na gulpi ka lang yung maliko nga ura-urada, di ba? Pila na ka minutes antes ka pila ka seconds. Yes, kumbaga Oo. ang kalabanan sa mga disgrasya sa dalanon, una dira is kulang kita sa antisipasyon. Yes. Kulang kita sa estimate, no? Yes. Kumbaga most especially kung hindi mo bala tansya Oo, ang lugar. ang puwersa sa Yes. imo siningas lakyan. Kung- Like for example, bisan na lang alang dara overtake gyapon. Oo na, abo pagid na. So wala kita kabalo gali ang sugata abi mo layo pa. Oo. Gali mo dasig pag itudlagan niya. Oo. Sa mga So- sa likod, na bala nga nagbantay, sir, ha? Yes. Kung ang sa tubang yung hindi mag-overtake, kay galang-alang na siya, hindi ka mo bala mag-pinangaki. Kaya kung sa may iba na pinangaki, ay, kaya kakadugay-dugay, wala mag-overtake. Kaya iya, safety precaution niya na mo. Hindi sa mag-overtake, kay ginatansaya ang kasarangon sang iya salakyan, Yes. sang iyang abilidad, Oo. kung makaliko sa baladayon or hindi. Oo. So kung mahinay ka, o kung balaan mo nga mahinay mo dlagan, pakilid-kilid ka lang nga makapaagi sa iban nga Giveaway ka sa dawdasin. mga gadali, no? Mayara man na iban nga ko sa gadali. Yes. Pag masugata mo bala naga-flash sa ga-flasher. Oo. Abot sa ganun kadali ako. Gabot silingon ka pangayon na sa lugar. Oo. So that is why mag-giveaway ka man para nga paunahon mo na siya. Mm-mm. Kaya wala kita kabalo dira kung hindi na siya ambulance. Sometimes May may, emergency. mga pasyente. Oo. May mga pasyente na da sa sulod ngay nga gawon dalon sa ospital kag wala sang ambulansya. So that is why kung ka Oo. pangayo sa inyo lugar, taga mo lugar. Hatag lugar. Kag Kag- in fairness, dapat Mm. sa mga pumuluyo nato, give way kita. Kumbaga, Yes. pautang man kita nga, o sila naman mabulos, hindi nga puro lang imo. Kag kalabanan, di ka ba kabalikat ina? Yes. Muna kumbaga give and take lang kita. Yes, Kaya sakto pala na, mga sir. kalabanan, ini nga mga away sa dalanon, road rage ba lang kinatawag. So muna kalabanan, iban pa isog-isog. Ay, Mga bot. bisan sala mo pa bala, ikaw pa yung maisog sabato ya sa injakto. Yes. No kaya sa injakto nga dalan, Mm-mm. ikaw karon yung nangagaw, ikaw pa yung matulok sakit, no? Oo. Ikaw pa yung isog ya. Oo, doon na experience na. Kung may naka-experience na kilala ko. ha. Yes, Pero dapat, Mm. panumdumon naton nga kung naakig ka man o kung ano, bugso ng damdamin, normal na. Pero after may masmasan ka, mabag, ay hala, ano ito ginambal ko man. So, much better nga ano ka na lang, Sir, pigad-igad man bi, dapat amunin mo to. Mas yung nga mainit na nga ng chimpo, dugangan mo pasang kainiton sa ulo mo. Ay, perfect. Amo ganang nami ya. Amo ganang Kagang- hindi nami ya. Yes, oo, kumbaga hatag ka lugar. Kaga Yes. nga aton diri dugang naton. Safety kay precaution. Almost mga 80% ged no based sa aton sining nga statistics. Yes. Mga 80% ged ang resulta no sa mga crime o especially sini sa mga vehicular incident naton nga 80% ged ang Yes. influence no sang sining makahulubong kilid Amo no. pagid So na. that is masubo. why no gina-prohibit no hindi sila nga ay may mapuli pa ko layo pa ni pulian ko gamayon ko lang inom. Much better nga hindi ka na lang mag-inom. Yes. No, Kag kung kay ano, Plano- hindi na lang kay balaan mo, ang agwa di pataranta, nagkakadisgust siya ganing iba na nga wala kainom, ayhan pang nakainom. Yes. Kung but- madanlog, ang tanan-tanan, madanlog, mabudlay. So sa liwat, kinapanawagan nato ng atong mga drivers, and of course, kung balaan nyo nakainom ka mo, masking gamay lang, hindi na lang mag-drive. Di bala, Noy Albert, nag-agree gid si Noy Albert sa Kalinog ang PSP CAD section nila. Si T. Yes. Wiper, Thank you so nagalantaw much, gid sa San Dionisio. Si Red Han sa 2nd IPMFC Platoon. And of course, Igbaras Municipal Police Station, si Street Rider Motovlog, Ilonggo Wow. Caps, good morning ko Good no. morning. Yes, Thank and you of so much, course, si Lacson Roy sang San Dionisio, si Randy Saiko sang San Dionisio, si Hino Higino Sumagaysay, Ambalya Barangay, Bulabog, Bengawan, Iloilo, good morning. Si Wow. JC Pagayon sa Duanyas Municipal Police Station, nagalantaw and of course Tigbawan Municipal Police Station, si Dionisio sa Pitula Estasyon, hambalyo Yes, ko no. sir. Good morning ko no, thank you. Good kabalikat Vic and kabalikat Rena, good morning. And of Yes. course, si Welcome Arnold. gid sir no. Welcome gid sir. Thank you so Yes. much gid kaga always no nga ginatagaan gid kita sa chimpo ni sir. Yes, Every salamat time gid may sir. mga incident dira kag mga accomplishment. Amo ginanami kay ang sir. Kabatuan Municipal Police Station always on the go niya si sir. Yes, So, sir, congratulations. congratulations Oh, sir. sa God bless tanan-tanan gid. nga accomplishment nila. Yes, keep safe gid po. Thank you so much. And of course, si Arnold Barbero, Hambalya. Live kami sa communication room sang CDRRM office sang Pasig City. Thank you so Wow, much sa thank you so pagtutok. much. God bless gid ra si DRRMO. Yes, and of course, si John Olive Tan sang Carles, si Pupoy watching from Duanyas MPS, Sir Brisyo Tampad sa Barotakno, nagalantawan, si Noy Albert, Hambalya Kuno Kalinog, MYDC, SK, KK Banban, Wow. Pequeño, kay Dat Kalinog, kay Dat Kahigon, kay Dat Barangay, Tuyungan, Chapter
Grande Sungguniang Kabataan. Thank you Wow, so much thank for you so much, watching. dear. And sa tanan-tanan nga nagpag-greet, nagpa-shoutout, salamat sa inyo. So, oras sa Pilipinas, sir, or oras sa Iloilo? Iloilo Oo. lang. Oras sa probinsya sang Iloilo. Specific. Yes, specific. Oras sa Iloilo is 10:49 na sang aga. Ano pa kinahulat yung pamahaw na? Oo. Aga no, Yes. may ara kita short video kagid na Oo. prepare no kagaton sini Handurawon. No, aton Wow. balikan no ang mga hinimuan no sa aton sini nga provincial director umpisa Yes. no nga siya nga nagpungko no last year kag subong Mm. ika 365 days na sa aton sini nga provincial director Yes. Police Colonel Ronaldo Palomo. So areng video no Tech, go ahead. Insakto isa na katuig subong nga Marso 4, 2024, opisyal nga nag-alagad si Police Colonel Ronaldo P. Palomo bilang Provincial Director sa probinsya sa Iloilo. Kasunod sini, aton patpaton ang mga hinimuan sang IPPO sa idalom sang liderato ni Police Colonel Palomo. Sa pagpungko niya bilang Provincial Director, iya gintutukan ang mga nagkalain-lain ng mga kampanya para sa kalinong kagkatawhayan sang aton probinsya. Una, iya gintutukan ang kampanya kontra illegal nga droga, kung sa diin, masobra 123 milyones pesos nga balor sang illegal drugs ang nakumpiskar sa sulod sang 328 ka mga anti-drug operations na ginlunsad. 416 ka mga drug personalities ang natigayon nga maaresto. Ikaduha, iya gintutukan ng kampanya Batok Wanted Persons. Kung sa diin, may ara sang 1,423 ang natigayon nga nagkaladakpan kag 386 ang Most Wanted Persons. Sa sulod sang 1,396 nga operasyon. Ikatatlo, kampanya Batok Iligal nga Sugal, may ara 350 ka mga persona ang nagkaladakpan sa sulod sang 147 na mga operasyon. Ikaapat, kampanya Batok Iligal Quarry, may ara 355 ka mga persona ang natigayon nga nagkaladakpan ag 348 nga mga salakyan ang na-impound sa sulod sang 320 nga mga operasyon. Ikalima, kampanya kontra armas luthang, may yara sang kapin 154 ka mga armas luthang ang na-recover kag 143 ka mga violators ang nagkaladakpan. May yara 545 nga armas nga surrender, 155 nga armas luthang nga expired ang lisensya ang gindeposito. Kag ikaanom, kampanya Batok Iligal nga Pagpangisda, may yara sang 522 nga mga violators ang nagkaladakpan. 199 nga fishing vessels ang na-impound kag masobra 1 milyon nga balor sang isda ang nakumpiskar. Iya man ginlunsar ang Motoronda Squad o kon Iloilo Motor Corps Anti-Crime and Emergency Response. Ini ang may katuyuan nga magpasaka pagid tugang ang police visibility kag para mapadasig ang police response sa tion sang kinahanglanon. Magluwas diri, iya man ginimplementar ang mga nagkalain-lain nga mga programa kag inisyatibo para mapasanyog ang relasyon sang pumuluyo kag kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Pareho sa mga masunod, Project Hakos o kung hatagan atensyon ang kabataan aton ulikdan kag suportahan. Programa nga nagasentro sa paghatag sang bulig sa mga kabataan nga may special needs kag sa ila ginikanan. O kung buhay ay ingatan, drogay ayawan. Programa nga nakasentro sa pagpataas sang ihibalo sang mga pumuluyo sa malaing nga epekto sang kinadumilian nga droga kag sa pag-amlig sang dunang manggad. Project Anak o kung natipanunato ng kabataan. Programa nga nagasentro sa pag-edukar sa mga ginikanan tuhoy sa paggiya sa ilang mga kabataan kag subong man pagtudlo sa mga pamadanon manginaktibo sa sports kag makalikaw sa iligal nga droga sa pagduso sang advokasya para kinamatarong sa mga kababaihan. Para nga mahatagan sang patas nga oportunidad sa sosyudad, iya gid ginsuportahan ang pagpadayon sang Babayi Bangon Project para sa aton mga kababaihan.
kag para mapunggan ang pagsulod sang iligal nga droga kag mamintenar ang kalinong kakatawhay sang probinsya sang Iloilo. Si Police Colonel Palomo ang nagbihon sang bag-o nga inisyatibo nga ginimplementar sa sini nga tuig 2024. Ini amo ang Oplan Cross ukon Community Response Operation for Safety and Security. Sa sini nga inisyatibo ang IPPO sa bulig sa provincial government sang Iloilo magapahamtang sang border control checkpoints ag magdeploy sang narcotics detective dogs o kun K9 sa tanan nga major entry points sa probinsya sang Iloilo. Tungod sa dalayawon nga mga hinimuan sang Iloilo Police Provincial Office sa pagpamuno ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo kung sa diin nangin malinong kag matawhay sa pangkabugusan nga probinsya sang Iloilo. Kag sunod diri dugang nga bulig kag suporta ang ginpalabot sa mga stakeholders sa IPPO, ilabi na gid si Governor Arthur Tuto Defensor Jr. kag tanang nga provincial officials. Kung sa diin, brand new Hyundai van ang ginhatag para sa IPPO SWAT 88 ka iconic handheld radio, mobile radio, kag iban pa. Nagdonar man si Dr. Ramil Uy, ang CEO kag tag-iya sang K5 News FM, kag klinika, The Alternativo Medicina and Wellness Center, sang isa ka state-of-the-art media studio, kag libre nga time slot sa iya station. Subong man ang XFM Iloilo ni Dr. Remelito Uy, kag ang Radyo Ugyon sang Banwa sang Santa Barbara, paagi kay Mayor Dennis Superficial, naghatag man sang libre nga time slot sa IPPO. Inidako gin nga bulig para mapasanyog pagid dugang sang IPPO ang paghatag sang serbisyo para sa aton mga pinalangga nga mga pumuluyo. Si Police Colonel Ronaldo P. Palomo ang nagapasalamat gid sa tanan nga padayon nga nagasalig kag nagasuporta sa mga Ilonggo Cops para sa malinong, matawhay, mainuswagon kag hilway sa droga nga probinsya sang Iloilo. Okay, so Yes. ato nakita no ang isa ka tuig no nga Yes. pagpanerbisyo no sang aton sining mga Ilonggo Cops no under the leadership sang aton sining nga Provincial maugod no Director. mapisa no nga Mm. Provincial Director Police Colonel Ronaldo Ronaldo Palomo. Palomo. So by the way, and counting no kay Oo, kasi praise siya man mo. sige gyapon subok no Oo. ang performance no sang Kumbaga, aton sining nga sang last Oo. year, sa sulod lang sang isa ka tuig. So aton gina-check, aton ginhanduraw, kumbaga habagan ni Sir Blusa, Oo. aton ginbalikan ang Oo. ginobrahan sang aton provincial director. Sa sulod sang isa ka tuig, kita mo sir no, grabe ang improvement. Yes, so Makita mo pasalamat gid, din kita. yes. Kag sa subong aga, balikan naton na ang aton sini nga mga commenters no para hindi sila magsunggot, daghan sila hustisya no Yes. mga kabyanan. Mhm. So San Dionisio MPS, thank you so much gid kay Jay the Rider. So thank you so much gid from home. Wow. Wow. There's no place like home kabalikan Yes. na. So thank you so much gid Sir Jay the Rider. Kay RJ Page Horado. Good morning ma'am sir. Thank you so much gid. Mary Gold Clarito. Mary Gold Clarito. Thank you so much gid. Good morning. So sir si Jay the Rider. Yes. No? Si Sir Big Sat. Thank you Yes. so much, sir, no? Kag si Noy Albert, no? Los Pigados vlog. Yes. Kap Bilatibay. Oy. Grabe nga ngalan sa nga, ano ba, no? Pa-shoutout ba? So kay Sir Noy Albert, thank you so much gid kag sa Yes. aton dira nga OPD family. So thank you so much gid kag sa tiayon no sa aton sinipurmission. Ay, oo, wala ta Kay nag-greet. Mama Lynn Grace Dallas Galas Palomo. Palomo. Thank you so much, Ma'am, for Yes. watching. And of course, sa akon Mega nga si Tena Joy Halbuena. Halbunag. Tena, thank you so much, Mega, for watching. And keep Yes, supporting Iloilo Police Provincial Office. Was continue Kagay Adarte. kay anong like kay Tita Hides no Valis ang no sa mother Yes. sa aton sining technician no And, kay Pangulo one of a Ginita. kind. Wag, Yes, diba? thank you so much gid Tita Hides no Valis ang good morning. Yes, Kay, and of course, Noira Mic Angelo wala ko Ross isa ka budlay. watching from Ligan SMPS. Thank you so much. And of course, once again, Tena, thank you so much for watching. Dira sa kuno sa Iloilo Mission Hospital. Thank you kay staff ni sa Sir Mo. So, thank you. Thank you sa Binila Ten. Si Tena is a graduate also of broadcasting sa West. And of course, thank you so much once again for tutuking sa aton nga programming. For today's video. Yes, kaya aton pasalamatan sa subong aga before we end no ang mga list no sa aton sining nga partner Yes. sa
aton sining project Hakus. So ang una sa tanan pasalamatan ginaton ang West Visayas State University Yes! Medical Center sa papangunan ni Thank you, Dr. Endel Hilito III and the hospital director Ma'am Belen Gabo Carion. Si Ma'am Carion, yes. Hospital administrator. So thank you so much. Yes. Of course, ang aton sining Iloilo Provincial Government sa papanguna sa aton sining Governor Arthur Tuto Defensor Jr. Yes. Kaga nga Provincial Social Welfare and Development no head no kay Ma'am Sara Barayuga kag of course si Ma'am Rara Ganson ang aton sining PWD focal person. Subong man ang local chief executives naton yung sa diin na gin-launch ang aton sining project ako so kun hatagan atensyon ng kabataan aton ulikdan kag suportahan. So kay Mayor Pilo Ganson no sang Balasan, good morning Yes. gid. Kay Mayor Jetro Ahoy sang Ahoy, thank you so much man. Thank Kay you. Mayor Stephen Palmares sang Pasig City, thank you so much man. Kay Mayor Roquit Taksagon, Yes. thank you so much gid no sang Tubungan. Kay Mayor Junjun Haen sang Leganes, Yes. thank you so much gid. Kay Mayor Luigi Goroseta sang Pabia, thank you so much gid. Of course no ang sa mall manager man no sang Robinson's Place Pabia, thank you so much gid kay Mama Dayan Herrera. And of course, sa More Power naton kay Mr. Roel Castro, President no sa More Power, thank you so much gid. Ang media partner naton no sa kay Sir Radyoman Ronel Sorbito, thank you so much Yes. gid. And of course, sa tanan-tanan nga naga aton participants kaga naging kabahin sang aton nga programa. Thank you so much. And of course, ginabag-greet man naton si Van Miagaw kababada sa Leon Leon Iloilo. Si Skydiver nagalantaw man of course si Wow. Ray Espeha Umalay. Thank Yes, you Sir so Ray. much for watching. Yes, ang imo ganing husband sa sa teatro. play. Also, once again, sa mga West Visayas State Oo. University Little Theater, thank you so much. Yes, si Gid. Sir Rumalay, ang Yes. unang station manager. Yes, no, sa ako pa gina- K5 News FM. Yes. Okay. Asinsado na gid siya. Yes, good morning, it's Sir Ray. Kag of Yes, course, si another Edward partner Villanes. na to, no, Mm. sa Golden Salacote Eagles Club, thank you so much, man. Yes. Iloilo, Butlak Lions Club. Yes. Ang Ariles Crescent Builders Incorporated, thank you so much, Gid, no, si Oo. Mr. Rami Sotelo. Ang Life Extension Philippines ni Mr. Jonathan Granada. Wow. So thank you so much, Gid. Please support, no, ang atong sininga Project Akos, ang atong sininga Project Anak, Yes. no, ang Tanan atong nga sininga project. Bida Tour di Iloilo, Yes. kung buhay ingatan droga ewan sa Yes. Iloilo Police Provincial Office. So thank you so much gid sa inyo sininga full support. No, pasalamat gid kita sa liwat no sa Kalwan kag sa Kayguynan Yes. no ka makawarag wag kita sa mga balita informasyon. Oo. Proyekto kag inisyatibo sa inyo sininga mga Ilonggo Caps. Thank you so much gid. Go, sa go, Chief go! Executive Officer sang Radyo Ugyon Santa Barbara Yes. 106.7 FM. Kay Honorable Mayor Dennis Superficial sa Yes. tanderang station manager kay Sir Buboy Sukaldito kag sa mga angkors natin dira no kay Ma'am Zoila Cordero, kay Yes. Sir Ray Dena, kag kay Sir Larry De Atras no Yes. kag sa ilan sininga first class technician kay Sir Genesis De Melio. Yes. So sa Subungaga, thank you so much gid sa inyo pagtutok sa atong programa ang Ilonggo Caps on Air. Sa Subungaga no nangin kaupod ninyo no sa aton sining programa ang si Kabalikat Patrolman Kinit ang And of course. of course no continue lang kamo same time same station no same time same station same station nagapilit na kita. Yes. So, Kaya sa- pasalamatan taman si Sir Edward Villanes. Oo. And of course, ang aton may Mr. papas pa. Ilonggo Caps. Oo. Maraming liwang ni si Police Corporal Erwin Erwin Magarza. Si Alison Maggarza. Yes. So thank you so much again no, sa tanan. So sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, Yes. ag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupod ninyo sa Subungaga ang inyo sining mga kablikat. Ako si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kaga ko naman sa Patrolwoman Maria Rana Panes Diwatin. Inyo, masaligan. Police Colonel Cassis Blooms Flower Shop at Sambagaro, Iloilo City.